Puluyan sa Barangay West, Habog-Habog, Molo, nasunog. Mga kabataan nga nabilin sa sulod sang balay, maswerte nga nakaluwas. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Ginlamon sang sunog ang puluyan sang pamilya Espanyola sa Barangay West, Habog-Habog, Molo, pasado las 11 kaginas sang aga. Panaysayon sang tag-iya sang panimalay, tiyempo man nga wala sang mga katigulangan nga nagtiner sa balay, sang natabo ang sunog kag lunsay mga kabataan lang ang yara sa sulod nga maswerte man nga nakaluwas. Nagbiyahe kami nga, nikamotor, tiyamotor dayon nga, nagbombero lang na kwan namon, naggadto diri. Nga balaan ko nga dirigid to na sunog. Kinabulubanta 90 mil tanan ang balor sang halit nga gintugas sang sunog, ginapatihan nagkumpisa sa kuryente nga gintunaan sang kalayo. Maswerte nga wala man naglapta sa iban pagid nga mga panimalay ang sunog, bagod na hingagaw man ini na palong sang Bureau of Fire Protection. Mga bata lang, may lang ani, salbar nila kagulingan, bayan nang nila mo gamit, ay na may dala. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.